ti nagpadulong sa mga restaurant, kag-iba na nagtipon-tipon ang pamilya sa pagtamyaw sa ila sini nga Iloy. May mga party, kag-iban pa, pero may social distancing. Aber, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Ginamonitor na nila ang mga nagkalatabo. Anano ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Sir Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon kag Laragway karon sa downtown na area, subong kaagahon aksyon na Fred, siyado ka tauhay, no? Sining kaagahon, although may pipila na ka mga kauturan naton, ang temprano pa aksyon na Fred, diriyo sa may tubang sang sa Comelec. Damo nagpila aksyon na Fred, subong aga. Pero may ginbutangan na diri aksyon na Fred. I think mga number ni, no? Sini nga kagahon ka pila na. Ang pila nila aksyon na Fred, subong palang kagahon. Ara na sa malapit na sa may parkingan balas ang ambulansya. Malapit sa Negros Press Club, no? Subong kagahon, ari na sila diri ka amat-amat na sa pagpila para temprano pa makaparehistro action of Fred, no? Ang ibang diri, I think, ma-transfer, no? Sa ila residency, and at the same time, ang iba niya magparehistro pagid lamang. Ang sitwasyon karon sa downtown area, ang kilid sang Gonzaga, kag even diri sa kilid action of Fred sang Gatuslaw, nagaamat-amat na sa pagpanilo ang pila naton ka mga kauturan, especially ng mga street cleaners, although ang mga pinutos pa nga mga basura way pa gyapon, no? Way gyapon na pick up, no? Sang IPM gapang oras guro ni sila action of Fred sa pagpamick up sang ila sini nga mga obligasyon. Siya do ka tauhay sini nga kagahon ang downtown na area naglalabay na kita subong nga kagahon action na Fred diri sa area naman sang dalan sang Rizal subong kagahon action na Fred. Okay, isog sa mga ido ba kapang subong action na Fred sa mga salakyan. Makunwa niya kung kaisa ning ido, kung kaisa mga lipa connection na Fred, makibot ka bala, dala kasing single nga motor, makibot ka man, kay lakson ka man nila action na Fred, sino mga ido. Pero ito ba ini kapang agad, kapang lagas lang, kung makibot ka sa mga baguhan nun, ti dalang ni, dasig padalaga nila. Kung kaisa naman, kag matimingan, kag di malason, ti ang balain lang, kay basi madisgrasya pa, no? Anyway, action na Fred, labay kita subong sa dalan sang Lakson. Subong kagahon kitan na ang bila naton ng mga kauturan, mga driver na nag-aamat-amat na sa pagmaneho kung pagdala sang ila sila nga mga salakyan di pasahe. Sila nga kagahon din. Action Alvin. Yes, sir. Action Alvin. Yes, action Mangkot lang ko kamusta subong ang kalangitan. Ang kalangitan gani, by the way, action na Fred, no? Way ko sa may nakita nga bituon. No, wala sang bituon, ginapalibutan kita sang galom. By the way, ang pila ka mga dalanon sa karon malana sa sining tinion, unlike gabi action na Fred nga nag-ulan, no? Actually, ang ulan on and off man action na Fred, kag daw makabig mo bala action na Fred nga panatit hilang, saktulhad lang nga makapabasa sa dalan. Pero subong yambala na aksyon na Fred, no? Sa nasiling na ang mga dalanon diri sa area sa syudad sa Bacolod. Although patimaan man aksyon Fred nga nag-ulan kay even ang aton salakyan, may basa man, no? Ang windshield, basa man ang lawas, so patimaan aksyon na Fred nga nag-ulan man kahit pa paano makadala. Kahapon, Aksyon Alvin, hindi magwantang init, no? Nag-ulan pero ang init, bisan diin ka makadto, luwas sabi ko ma-aircon ka, sa sulod sang balay mo, kung may kulukwarta, may mga kulukwarta, aircon niya, okay lang. Pero kita nga imol,
Pwerte no, ang init ya bisan diin kay nalagas ka mo. Ani man, masyado ka paang, bisan ka gabigan, ikaw higda ako siling ko, mga alas 11 ba, matamat ako, higda abi. Kapaang gid aksyon na Fred, makabatsagit bala ang kapaang bisan kahapon sa nga hapon ay abaw masyado gidya kapaang sa nga panahon natin. Unless kung di aircon, no, ang imo sining kwarto, ang imo puluyan, at mayad kag makapasilong, pero kalabanan ni aksyon na Fred, especially kung araman sa umakapon, amo nga plastada masyado kainit. Kaya ba mga kabataan, ragin niya sa bubun ang iban, bisan ng ila sining mga ginikanan, paligo aksyon na Fred, mas mayuman kung may bubun ka, kaya magpagusto ka bala sa pagpaligo. Anyway, aksyon na Fred, ang dalan karon sa Burgos ni sining tinion going sa area sa Burgos public market. May pipila na ka mga tricycles ang nakitantang nagabiyahe, no? Subong aga going sa area sa Burgos public market. May salakyan man di pasahe diri, pula ang kolor. Biyahe na halin sa home site going ni siya aksyon na Fred on the downtown area kag ati malibot man ni siya sa pagkuha pag-pick up sa mga pasahero. Abri na aksyon na Fred ang mga kapihan subong aga sa diin na may araman aksyon na Fred, no? Ang sa iba naton nga mga kauturan ang nagapangapi subong aga kag kamustahon tani sila aksyon na Fredo. Ang pila naton yung mga kauturan nga temprano pa nagaladlad na, no, sa nga ila sining mga baligya sa sagwa pa lang aksyon na Fred. May mga utan na, may mga panakot na gin plastar subong aga sa atubang lang gid, no, sa Burgos sa public market. May mga panakot di sibuyas. Mayari man diri action Fred nga naghakot naman sa ila sining mga baligyang ginapasulod sa merkado. Kalabanan sa ginapasulod sa karon action Fred. Mga utan, no? May baligya na subong sa isda para sa aton sining mga kauturan. May idea na sila, no, temprano pa as to kung pila subong ang presyo sa isda. Palapit yan tani sila action na Fred. Agud mahibaluan man, maisayran man sa aton sining mga kauturan. Ano ang available nga mga isda kag pila ang presyo sini, no? Nakitanta ni action na Fred ang double subong karaho. May damo mali karaho si Madam Sexy. Pila karaho tagali? 160. 160. Ayun ni siya, oh. Lagaw nga laki. Lagaw pusupos. Lagaw nga laki o pusupos. Pila ni lalaki mo? 180. 180. Action na Fred. Lagaw nga laki. Lagaw nga laki. Nabala mo na siya, dumbala na siyang bayi daw medyo hinisinis sa iyakutis eh. Oo, sakto siya na Fred. Makitaan mo ang bahiya, makakasiling ka ba na pinapresyo siya ni Kedo ka takong lang taon niya, medyo tuod, no? May available man na subong magluwas diri. Ano ni siya, oh? Ano ni isda ning available ta subong, madam? Matan. Guma, no? Ano? Gumaa kag matan. Gumaa kag matan. Anong gumaa? Matag ka pila? Gumaa 200. 200 action na Fred. Si matan niya, si matan? 160. 160 action na Fred, oh. 160 ang si Guma 200. Sige, thank you, gid, no? Iban diri matawat naman sa pagplastar. Good morning, by the way, sa mga kauturan ta diri sa Burgos Public Market ga-eco ang imo nga programa action na Fredo kay mabatsagan naman nga damo man ka pamati kapihan gani ni Ruben Kasipi subong man nga aga action na Fredo amat-amat nan sa pagplastar, no? Even ang sining nga mga men and women sa pagkapalapit. Pre, anong nga klase? Ba, ano nga klase sang lupos mo? Pulpin nga lukos na, pulpin. Pulpin? Oh, Hindi lapis nga lupos. hindi lapis, pulpin. Oh. Ano na? Pulpin nga lupos, action na Fred. Bullpen? Oo, lagbaan siya bla. Hindi pare sa regular nga
dako ang lawas niya medyo pulpin gaya lang taon kay lagba ni siya aksyon na Fred nga lukos. Taliwis ang iya sining nga ikog. So, anon Lumayagan na iban sa iban nga lugar nga lan na lumayagan. lumayagan sa iba ni aksyon na Fred. Pero Amo na siya guro namin butangan sang paitan sa tiyan. action Fred. Oh, kuan mo bala lisom paitan kag butang sa tiyan sang lukos kag isugba. Oo, amo ni. Oo, amo ning lukos nga kasi ginasugba no, ginakuha butangan lang sa paitan lawas yan. Mo na sa. Oo, Iba naman nga lugar may isa pa kita sa nga lan Dalupapa. Dalupapa. Dalutag sila si Dalupapa. 180 lang na. Si Dalupapa, 180 action na Fred. Oo, mga kuan oo, gwapo niya, dagko mga matan mo, dagko matan niya action na Fred. Tagpilang dagko mga matan. 180 man. 180 man, no? Thank you, pre. Thank you, no? Amo ni ang mga available nga nakitanta subong aga action na Fred, no? Magluwas diriya sa kay Junior matan man ang kalabanan Karaho. May isa pa diri pre, ano niya ang isla ni? Patogos. Batog, hindi ni si Leo Batog, no? Pila ni si Batog? 240. 240 action na Fred. Ang Batog, halos pala rehas ang kalabanan action na Fred at makitanta diriya. Matan, no? Kamo ni ang mga available. And may duro dagko Manili Balariti action na Fred sa kay Balariti pila subong? 160 bilog. 160 ang bilog. Dagko siya nga Balariti action na Fred. Amo ni ang available. May man diri subong available ang ila sining bangros no kay Maymay kag subong man upos-upos available man diri action Fred nga mga isda si konbe pa magkutong taliban kay kaplastar pa si Maymay ang bangros ta primo ni 200. 200. 200 ang bangros dagko man ni sila action Fred no? Dagko 200 ang iya sining bangros amo di so far ang ball ang iban diri sa karon action Fred ang ginaplastar pagid lamang no sa mesa para sa ato sining mga kauturan temprano pa ang magapamalaklon. So parang siya na Fred, amo ni ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod na lakip na diri ang presyo sa mga isda sa Burgos Public Market. Ang observation sa patrol ang ginatulong sa inyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na diri sa area sang Burgos Public Market with aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na madmadron o bangon-bangon pili-pili kung ano ang luyag ninyo pamahawon karon nga kaagahon. Kahapon ti Mother's Day, medyo may pila ka mga kinaon-kaon, puluparte, tamyaw sa mga iloy, di daw may ayad gawa ang pagtinipon-tipon sagtag sa kapamilya. Saludo kita sa mga iloy kahapon, ila adlaw kahapon. Anano ang pamahawon nyo da? Ako niya, kasimple gid lang. May saging na ko to, tanukon ko na karon na. Kung hindi karon matanok, tiksan ko lang na to. Tanukon ang saging bala. May mantikilya man ko to. Sa una, sang amon chimpo, ang saging ni tanukon mo, tapos may mantikilya ka, kanamit mo. Tapos ang inapares na muna ng ugbos dahon kamuti bala. Lapuhan na muna. Pagkatapos, tiyaran kamate, sibuyas Bombay, kung may kalamunding, kung may tanong ka sa ugsaran mo, pagkatapos, kung may Indian Mingo ka bala, na imo siya tiyadyaran Indian Mingo, namit-namit mo. Putan yutay lang langgaw bala. Sos, garagoso ang agiya.
ga panagitlon ka mo, ay kananam-nanam sa pagkanamit. Gara gusto ang dahon kamuting ugbos si balag, ay kanamiton ka pertik kananam. Amo na sa una kiti, wala ka mabaklan. Kung may baklan ka, wala ka mangkwarta. Pero kung damo ka tanon sa ugsarana, amo na namit kampyon soso. Tinano kasaging plus ugbos dahon nga lapuan, kampyon sa kanamit ang pamahaw. Ga dinagungdong manangagis ang bahaw pero no, portik namit. O ano pang ginahulat yun na, pamahaw ron. Las 4.23, ang iban ka pangapi, ang iban ka kaon, ang iban sa merkado, ang iban ka plano na kung ano ang ila sini komprahon sa merkado. Kung may unod ang bulsa, medyo bakala sang husto-hustuhan bala, nga hindi mahal, kasarangan lang. Pero mas sustansya, amo ng kampyon, ng barato sa buruso bala, kinalan maayo ka, magpili. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Marol call kita. O nga ako no, nagbisyo sa restart ko no. Good morning kay Rimar Hicano Halisgo sang Sitio Lupa, La Castillana. Si Alex Muntisati, suki tani siya. Si Pili Morales Quilio Aliesa, good morning. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning man. Kay Banisa Mayo, ba nagpadala 50 stars, thank you gid. Good afternoon ba hapon to sa ila. Padulong sila sa Mississippi River sa Minnesota ba nami no? Makadto tabi sa suba sang Mississippi. Puerte sa no tayong kakadto daman. Kay Ronnie Gordon da good morning pangagda kape thank you gid. Kay Dada Hilado sa Barangay Alhes. Kay Maria Anali Algara, kay Dilia Liabe good morning. Kay Philip Lauriente. Bao si Di Anton Diaso sang Patria Village gapangapi init nga pandisal ang pares. Kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong Pilisa, good morning. Kay Eddie Morales Quilio Aliesa, sige nahinay ko no pick up basura. Kay Rochelle Evangelista sang Dawes, Barangay 14, good morning man. Kay Maria Lia Buot, good morning. Kay Raquel Dibala, kay Huma Lumina, kay Mikaela Gilaran, dira sa Jida, good morning lang. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Erne Odasco Lidas, good morning. Galing hindi ta kasulod na kay tinabunan sang ang aton da ko ano palihog na da. Kay gintabunan niyang mga ngalan, hindi gyud mabasa. Las 4:25 na. Daligi lang may ara ako panugyan sa inyo. Ini balang libre nga medical check-up kag libre nga Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sa
Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. 32 na anano kainit sang panahon. Sos, ang Dagupan City. Maparte kamo nagdangat sa 51 degrees Celsius. Sos puerte. Nakarecord ang Dagupan City, Pangasinan.
pinakataas nga heat index o kung hindi lang temperatura nga mabatyagan sa aton lawas, hamak mo, 51 degrees Celsius, las 2 sa ngapon sa tung Sabado. Suno sa pag-asa, nalabawan sini ang recorded highest heat index sini nga tuig sa diin na record man sa Dagupan nga nagdangat sa 49 degrees Celsius sa tong Abril size. Suno pa sa pag-asa ang Human Discomfort Index, ining mabatyagan sa lawas umbla, kadugap pala nupsop gidang init sa Dagupan ang naglambot sa level sa diin mahimo magtuga sining paglain sa pamatyag mo, paghanas ang pangginhawa mo, ang heat stroke kag iban pa. Amo ni sa gatugas ang puwerte nga pamalatian, suhalong gid, hindi maintindihan nga init. Samtang na-record man sang ahensya sa tung Sabado, ang heat index sa naiya sa Pasay City, 44 degrees Celsius. Clark Airport sa Pampanga, 42 degrees Celsius. Dipulog sa Zamboanga del Norte, 43 degrees Celsius. Kag Sangli Point sa Cavite, 44 degrees Celsius. Porte ini nga init. So amo na nga mabatyagan nyo nga bisan ara ka sa sulod sa balay mo, gahulas ang lawas mo. Kung may mga balatian ka sa kurason, paiway gid, pangita gid lugar nga mabugnaw. Kung wala aircon kag medyo pigado pero sa aton, kinahanglan mangita kita lugar dalong kahoy kag iban pa nga mabugnawan kita. Kay puwerte mo, gapangutot ya ang init kag magatuga ini siya sang puwerte nga pamalatian. So, gahanas ang paginawa mo, puwerte iya nga pagkainit. Kabay pa, mapalong ini siya kung padayon ang pagtupa sang ulan. Kay kung hindi, asos puwerte nga pamalatian. Kung may mga balatian ka sa kurason, may mga balatian kabe, gadugang mo. Hindi ka kaintindi kung anong ginabatyag mo. Kaya ga panalupsop siya mong hangin na dalon niya, init yapon, porte ya. So, amo nang gutok ang mga mall, bangod, kay dito ga pa amulya ang aton mga utod. Wala man na baklon, pa aircon lang, kay hindi gid maagwanta ang kainiton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Kay Maria Anali Algara, good morning. Kay Imbong Ju Campos sa Maaw, ara na siya. Kay Banisa Mayo, morning ko no. Kay Mrs. Alvarez sang Tangob. Kay Dilia Liabe. Kay Alex Puentes. Kay Juan Antonio Fernandez sang Saudi Arabia, good morning. Kay Erne Udasco Lidas. Kay Risa Tirambulo sang Kuwait, kay Pili Morales, Quilio, Aliesa, kay Chil Yanson, kay Martin Alilingda, good morning, kay Jenilyn Bilyasor, good morning man, kay Andrino Comida Butanas, kay Amor Malayang, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota City. May lang nga pagmonitora, tagsagid kaagahon. Tira kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ng LTO, good morning. Toto Raul Alibuga, galadlad garada sa baligya mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Tira kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilya gabugtaw na ni. Paring Istoy Querido, bangon na walking na. Kay Junjun Agustin and family, good morning man. Bangon-bangon ron. Sige, medyo walking lang kita. Hindi magpatama kay kabudlay man. Kung magpabalhas kagid nga purti kainit, gahanas ang imo pangginawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Balikan ko kamo pagkatapos ning akon obligasyon. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon. 42 na
Bao daw nangin area of concern pa kita. Kita sang Cagayan de Oro, kag Subuman, Puerto Princesa, kag Bacolod. Bangod ga saka ang COVID-19. Puerte, no? Ang tao daw susuo kay nasa nga gagamonitor ko. May pool party pa ya. Amo ning nagakatabo ko di Mother's Day. Sa isa ka swimming pool ba, puerte, puno-puno sa tao. Pinasira naman sa gobyerno. Bawo ang tao, portigid ka sa lawayon. Amo na ni nga sitwasyon, amo na ni nga kadelikado, may mga pool party pa sila nga ginapatigayon. Kung tani, kung Mother's Day, kana sulod balay lang nga bida, medyo tayo nga social distancing da, medyo tamyaw ka sa mga iloy, pero kung maghagad nga mo linangoy-langoy na nga gaginutok-gutok lang, tiyanong guwas naman. Wala pa pistmas, wala pa tanan, kaya mantiga paligo. Sos ka ulugtasan, no. Amo ni nga wala kita ginabulagan sang kagaw. Gapanamit ang kagaw, nyari na. Tsansata na, araw, kadamos la, wala tanan taming sa lawas. Hala, inudyak ka. Hala, hinaksanay, inabahay ang kabataan. Tiyan mo ng guwaya. Resulta sina, ibwal naman ang kagaw. Porting kadlaw sang kagaw niya ay wala niya dipinsa, aber, kay arang kadahon ta, kundi problema naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na, kay Jenny Diniega sang Abada Sky, good morning. Kay Asusina Cordoba, ba, si Josephine Paro Alarcon, Josephine, good morning. Kay Jipoy Mendoza, good morning man. Kay Jipoy Mendoza, kamusta, Jipoy? Kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Kay Rinaldo Riparo, nagaupod na sa aton karong aga. Kay Kurt John Baron, good morning man. Kay Ame Agustines Baron. Kay Junior Pilahio sang Singkang Airport. Ara siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Okay lang nga. First portion, dugsing kita. Nami giman kung kagahon, duludugsing. Bisan may problema, wala kagtuo, sige lang. Dugsing lang, bisan paano malingaw kita sa pila ka mga dinotlo. Okay man? O, sige. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Kamantisan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization. Dime las 4:57 na, balik kita sa aton pagpangalagad. O harap pa kamuda, o sige. Samtang nagatulutig ang kamo, padayon kita sa paglulong sa inyo sang pila ka mga impormasyon. Oy, ang Department of Interior and Local Government
nagpaandam sa mga lokal nga mga ehekutibo, ining mga alkalde, gobernador, posible kaso nga ipasaka sa inyo sa kapaslawan sa pagdumili sa pagtilipon-tipon sa inyo lugar. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, kaso administratibo kag kriminal ang mahimo ipasaka sa mga local chief executives nga nagapabaya sa hugot nga pagpatuman sang mga health protocol. Ginadilian na pagtipon sa gwa kag sulod sang puluyan sa mga lugar nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine kag General Community Quarantine. 50% naman ang sitting o kon binyo capacity ang tugtan sa mga lugar sa dalom sang Modified General Community Quarantine. So halong kamo kay base kon kamo ang tupan sang gaba di man kag merese kon nagapabaya kamo sa inyo sini obligasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Kay Warli Tunisia, good morning. Kay Yunila Tarusan sa Purok 20, Barangay Alangilan, good morning man. Mabalik kami pagkatapos sini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Madalas
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't just throw away questions and statements. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Oy, kadumdum kamo sang duha ka crew member nga Pinoy nga critical ang kondisyon bangod sang COVID-19 karon daw ulo estable na sila pagkatapos nga ginkuha sila sa ila vapor sa ila salakyan bla ning Marina amo nagkuha sa ila suno sa kay Luisito de los Santos, Marina Officer in Charge, Management Information System Service, ang duwa. Karon ka pasyente, ginamonitor na sila. Kay bangod, upod sa ila sini nga mga crew na pulo pagid ka Pinoy, asymptomatic man. Mga 12 sa 21 ka mga Pinoy nga among nagasakay sa panamanyan nga Imbe-Athens Bridge ang nagdak sa porto sa aton dire sa Pungsod, Pilipinas. Sos na diskubrihan may mga balatian gintapikan sang COVID. Timay lang hiningagaw ini sila. Hindi man pwede, hindi kadak kay nakagwa na sila mo. Nagapanakayo na sila. May kuntani kung dito pala sa puerto sa Piak, sa ibang nga pungsod, kay pwede dumilian nga matukiban nga may COVID. Galing nakapanakayo na. Tiyan mo ina ko nga, napilitan ang pungsod Pilipinas nga magdak sila dire sa aton sini puerto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Dira kay Roan Ong, sang Cadiz Bio, kay Choy Tagoy kuno happy birthday la. Kay Jubal Trinidad, kay Teresa Luxen sang Salwa Quiet good morning, kay Barani ni Rico sang Sitio Pait La Carlota, kay Arnold Bidayo, kay Capnabel Bermudo kuno happy birthday. Dira sa Barangay 3 sa La Carlota City. Subungman, kay Munlisay sang Hinigaran good morning, kay Dante Makilan, kay Imbong Yukampo Kapitime kuno kay Noe Erwin Gonzales sang Maaw good morning man. Subong man kay Dodge Dalida good morning, kay Michelle Sayo Gemeroy mayong aga lang may lang pag-monitor upod sa aton tagsagid kakaagaon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio
Bakulod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakulod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 29, 42, 49, 17, 11, 18. Resulta sang 658
29, 42, 49, 17, 11 kag 18. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 15 milyones 840 mil. Ari ang resulta in any order. 5, 2, 26, 44, 27, 21. Resulta 6495, 2, 26, 44, 27, kag 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Shirley Hayna, sang Barangay Mansilingan, good morning. Kay Mox Espanyula, sang Isabela. Kay Annalyn Nahalitan, Ape, good morning man. Kay Marlene Diaz, sige, happy birthday ko no, sa Banaya Subong. Nelson, 63 anyos na. Nelson, happy birthday sa imo. Kay Edilaos, upod niya si Nana Isabel, naga-monitor karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aton City Hall, Kumilit Bacolod, nagklaro nga tanan nga nagparehistro ang ipaidalom sa ARB hearing. Kumilit balita ini. Upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Balang Action Fred, ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga hindi pa automatic nga registered voters sa Bacolod City ang kutob sa mga nagparehistro sa Comelec Bacolod Action Fred. Ini kasunod Action Fred nga mayara pa sa nga patigayunon nga hearing ang Election Registration Board para i-check ang mga ginsumeter nga requirements sa mga aplikante. Ginpahayag ni Kanya nga ila mabaton nga aplikasyon ang ginapaidalon pa sa maid-id nga verification. Sa din mayara sa Election Registration Board nga ginabugusan sang City Election Officer, City Registrar kag DepEd Supervisor agud mapasiguro Action Fred nga mga aplikante ang naka-comply sang tanan nga mga dokumento kag requirements. Ginapahayag diri ni Kanya nga ang tanan nga nag-apply sa Comelec Bacolod nagligad nga Abril tubtub Hunyo ang ipaidalom sa verification. Sa Hulyo 19 Action Fred lakip na diri ang pag-transfer ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa Bacolod City. July 19 na nga nga next nga ERP hearing naton. Sa April 1 to June 30 naton nga registration. Ang check lang muna naton is ang mga requirements naton nga mga aplikante for registration. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga ka-aksyon 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami
Kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Saturday Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Porte ang inidas dira sa Comelec ang nagaparehistro sos ka mga aga pa nagbugtaw na. Daw interesante sila no sa palaabuton nga 2022 nga eleksyon. Kita mo gilang na. Kay Rami Mundihar sang Lapu-Lapu City, good morning. Kay Rodilio Arellano sa Barangay Sibukao. Kay Jimmy Yong. Kay Diding Alojamiento, good morning. Kay Arman Regalado sa Montara, Isabela. Kay Katibir, good morning man. May lang nga pagmonitora. Kay Kent Bulaka Wanisa sang Barangay Handumanan. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod Sa druga sa first quarter nagsaka nagligad nga tuig ikumparar sini nga tuig. Si Aksyon Eric Bagbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagpagwa sang statistics sa first quarter. Ang Bacolod City Police Office sa ila accomplishment sang drug operation diri sa masyudad sa Bacolod. Ini halin sa bulan sa Enero tub Marso sini nga tuig kag iyaging kumparar ang accomplishment sa operation sang drugs sang tuig 2020. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office nga may pagka-significant diri Action Fred ang record nila sa drug operation sang tuig 2020 sa diin kapin sa 154 ka mga drug operation ang ilaging kandak while sang 2021 sini nga tuig 138 gilamang ang ila sini nga drug operation. Sa number person arrested sang 2020 Action Fred 233 ka mga persona ang ila na aresto samtang sini nga tuig 2021 190 ka mga persona ang ila nadakpan. Sa kaso nga napasaka sa korte sang tuig 2020 425 ka mga persona ang ila napasakaan sang kaso kag sa sining tuig 2021 295 lamang ka persona ang ila napasakaan sang kaso. Sa drug confiscated Action Fred kung siya bu ang pagamalan sa nagligay ka tuig 2020 kapin sa 1,988 gramos sang shabu ang ilan na recover nga may market value nga 13,522,890. Apang siling tuig 2020 kapin lamang sa 879.26 gramos sang shabu ang ilan na recover nga may market value nga 5,985,221 pesos. Kung ano ang rason nga nagdako ang accomplishment nila sa drugs sa nagligay katuig ikumparar subong katuig, yari ang patag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Para kita dako nga diferensya man no sa number of operation naton. Actually sa 2020, this is for January to March lang rek. So sa operation conducted lang, may ara kita 17 diferensya gid no. Sa 2020 we have 154 operations conducted while sa 2021 we have only 138. So isa ka ginkonsiderar man din naton isang pag-divert naton sa mga personnel. Sa 2020, January to February, siyempre ginasaya kay why pa kita sang contact tracing, so mas damo man gid sila ang aton nga personnel. But then sa 2021 nag-full blast ng aton problema sa pandemic, so nag-create man sa sang domino effect sa aton nga police initiated operation, particularly sa illegal drugs. Nonetheless, amo na no, ang aton nga mga operative, they are trying their best man nga to run man sa mga drug personalities naton, sa mga newly identified kag sa mga existing nga why naguntat yapon sa ilang illegal nga ginaobra, particularly sa illegal drugs. Kay on a weekly basis gina-remind gid ang aton nga mga unit commanders, station commanders naton nga they have to continue sang kampanya naton bisan ga problema man sila sang congestion sa ilang respective nga station. But then kung di naton pag-isigi-sigiyon ini, magatubing nagit ang problema naton sa droga later on. So worse no, after sa pandemic, base pala maggrabe na gid ang problema naton sa illegal nga droga kung di naton pag-i-operate.
Operation Chief sang Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Colonel Lester Liada sa interview sang Aksyon Radio. Ining report ginadulong si Sakalawan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santon Plus Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Hindi mapunggan ang druga, porte. Bisan anon mo, matapos lang ang termino sa presidente daw, sige gihapon ang duso ka druga. Kay Gracia Harita, good morning. Kay Matoy Maranyonda. Kay Duna Dilinas ang Bakyas Mansiringan, good morning. Kay Jing Sigiro. Happy birthday kay Jana Baira. Nyatamyaw ka ni Lula Musunya Baira sang Rosal, Takuling. Kay Luila Siason, good morning man. Kay Larry Pico. Sang Puro Kalubay, Sampinit Bago. Kay Jerome Lipana. Kay Francisco Guangco. Kay Rodolfo Palata, dira sa Kabangkalan. Kay Brillantes Gerson, sang Hinuban. Si Elizabeth Malaka Gamalao, good morning. Elizabeth, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Standard time, las 54, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, balik sa presuhan ng Anay Binanggo. Matapos nakuhaan sang suspected shabu sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Siya ang naging kilala kay Eugene Dadivas, 26 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Vincent Pendon, samtang nagapatigayon sa implementation of health protocol ang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 2. Ining si Dadivas Aksyon Fred ang unang nakitaan nga wala nagasuksok sang face mask pa kag una pa ni gin-report nga nagauyat gid sang tubo sang tang nagapanglakaton sa dalanon. That is why ini siya ang ginpalapitan sa mga otoridad. Nagadiri Aksyon Fred sang ginusisa sa mga kapulisan. Nakuha sa iya in flagrante delicto o kon on the act. Nakuha sa iya ining duha ka magagmay nga plastic sachet sang suspected shabu. Kag ining tubo nga iya ginauyatan samtang nagapanglakaton sa among dalan sa Purok Sigay Barangay 2 sa syudad sa Bacolod. Balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Jocelyn Libuon Dispuho, good morning. Kay Banoy Bahande, Sampuro Kabukiran, Barangay Takuling. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod